Yari ang mga dagko ang mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, only 37% of 550,000 households sa Iloilo ang may access sa potable water. Looting, agaway sang tubig posible matabo kung maglala ang El Niño. DOH-6 mas ginpa-hugot ang kampanya batok sa dengue. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Ginaistoryahan subong sa Iloilo Provincial Government ang pagsolbar sang problema sa kakulang sang access sa safe drinking water sa mga households sa probinsya. Ini pagkatapos nagwa sa 2023 annual report sang Environmental Health and Sanitation Services sang 43 local government units nga ginkollect sang Iloilo Provincial Health Office kon IPHO nga 37% lang sang 550,000 households sa probinsya ang may access sa safe drinking water. Suno kay Provincial Administrator Dr. Raul Banyaz, ang 37% of the total households sa probinsya nga may access to safe drinking water ang mas manubo kung ikumparar sa national average nga ara sa 48%. Ginmention man ni Banyaz ang kabanwahanan sa konsepsyon nga may 7% kag ahoy nga may 1% lamang nga percentage sa access to safe drinking water. Para kay Banyaz nga hindi malayo nga mahatagan sang solusyon ang problema, bangon last 2022 gitagaan sang Iloilo Provincial Government ang focus ang campaign on zero open defecation. Ini ang nangin madinalagon kag ginkilala bilang galing puok awardee. Ginhambal ni Banyas nga gusto man sang Iloilo Provincial Government nga i-involve ang water districts para mas madamo nga consumers ang ila maserbisyuhan. Para kay Banyas nga siya mismo ang aware kung ano ka importante sang access to safe drinking water bangod nga ang nagaantos sini amo ang kababainhan, ilabi na ang asawa nga nagatinir sa balay kag nagaubra sang matag adlaw nga ulubrahon sa sulod sang balay. And since this March nga celebrate ang National Women's Month, gusto ni Banyas nga hatagan sang atensyon ang ining problema sa madali nga tion. Isa subong sa ginapatutukan sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kon PDRRMC sa Iloilo Police Provincial Office kon IPPO ang posible nga pagluntad sang extreme events dala sang epekto sang El Niño phenomenon. Sa ginhiwat nga meeting sang PDRRMC, isa sa ginraise nga concern ni 4th District Board Member Distura, Committee on Disaster Risk Reduction and Management Chair sang 14th sangguniang panlalawigan sa atensyon sang IPPO amo ang posibilidad nga pagluntad sang looting sa warehouses kag pag-inaway dala sang kakulang sang tubig. Base sa forecast sang Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration Iloilo nga posible nga mabatyagan ang El Niño until April and even May, rason nga gina-expect ang pag-atubang sa water shortage para sa household use and drinking water. Ginakahangaw ani Distura nga ang kapigaduhon kag kagutom bangod wala makatanom ang mga tawo sa sulod sa malawig nga binulan dala sang kakulang sang supply sang tubig magresulta sang pag-inaway sa mga tawo kag pagluntad sang looting. Bangod sini, kinahanglan suno kay Distura nga mangin mindful ang tanan nga 5 key sectors sa himuo nga mitigating measures para sa epekto sang El Niño para malikawan ang ini nga sitwasyon. Agud matap na ang pagdamo sang kaso sang dengue, ginpadayon sang Department of Health Region 6 o kon DOH-6 ang ila pagsuporta sa 5S strategy batok sa dengue. Sa baylo nga sang 4S strategy nga anay gin-implement. Matandaan nga sa sulod lamang sang isa ka semana o kon halin March 3 to March 9 nakalista ang Western Visayas sa 165 newly reported dengue cases. Ang original nga 4S strategy ginalakipan sang searching and destroying mosquito breeding sites, self-protection measures such as wearing protective clothing and using mosquito repellent, seeking early treatment and supporting fogging or spraying in hotspot areas. Ang ikalima nga is sustain hydration, nagahatag sang laygay sa publiko nga magpadayon sa pag-inom sang oral rehydration solutions suno sa ginarekomendar sang doktor. Ang dengue isa ka viral nga sakit nga dala sang lamok, ini ang nagadala sa mga sintomas pareho sa mataas nga hilanat, grabe nga sakit sang ulo, pagsuka, palanakit sa kalawasan kag red spots sa panit. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.